Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na balita evening edition. Karon nga adlaw Lunes, Agosto 23 tuig 2021. Makita kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defense. Kag Action Day Salazar para sa mga headlines una kita sa mga balita lokal. Private-public partnership tagasudlan sa Bacolod para sa tukuron nga molecular kag convalescent laboratory. Negros Occidental umpisa na ang vaccination sa A4 priority group. Kabalita National Savings sang DOH gamiton para ibayad sa SRA sang medical frontliners. Pagpasaka sa entry-level pay sang health workers sa pribadong hospital, plano i-rekomendar sang DOLE. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Doktor
Lasay sa 20 Action Radio Philippine Standard Time, kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Pagasudlon sang LGU sang syudad sa Bacolod ng Private-Public Partnership o kung PPP po ng Bacolod Adventist Medical Center o kung BAMC para sa pagatukuron ng molecular kag convalescent laboratory. Sunod kay City Administrator kag Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang, tinalikdan pa nga tuig sang ginumpisahan ng ining plano kagkaroon yara na sa final stage ang PPP. Sunod kay Ang, napermahan na sang tagdumanahan sang BAMC ang Memorandum of Agreement o kung MOA kagkaroon yara ng kontrata sa LGU. Ginpatahag sa City Administrator nga kinahalan pa ni Mayor Bing Leonardia nga makakuha sa otoridad sa konseho para mapermahan ang MOA. Ginpatahag ni Ang nalakip sa kontrata nga ang syudad ang mag-provide sang RT-PCR machine kagiban pa nga gamit para sa molecular kag convalescent laboratory. Samtang ang BAMC naman amo ang magapatindog sang laboratory maintenance kag iban pa. Ginpahag sa opisyal nga luyag ni Mayor Bing Leonardia nga mangin operational ini sa madali nga panahon bilang preparasyon man sa posible pagsaka sang COVID-19 cases hagbangod man sa mga bago nga COVID-19 variants. Ginpahayag ni City Administrator kag COVA Coordinator M. Ang sa publiko nga dalo ng ilang online registration para sa COVID-19 vaccination program sa tion nga magpadulong sa vaccination sites sa mall. Ini matapos gintugutan sang LGU sa Bacolod ang walk-in sa mga nalakip sa A1 tubtob A5 nga priority group sa pagpabakuna umpisa subong Agosto 23 tubtob Agosto 27. Suno kay Ang, pwede na maka-walk-in sa amo nga tion ang mga nakarehistro na online ngayala sa priority group bisan wala pa nakabaton sang text message o kon email gikan sa syudad. Ginklaro sang City Administrator nga ginatugutan lamang ang walk-in sa mga vaccination sites sa mall kay hindi sa barangay nga mayara na sang master list. Gintala na sumabot nga Biyernes nga daw Agosto 27 ang virtual committee conference nga patigayunon sang komitiba ni Bacolod Councilor Dino Ramos sa bago nga pulis sang LTO nga magpa-inspection sang salakyan sa otorisado nga center para sa renewal sang vehicle registration. Suno kay Ramos, Chair sang Committee on Transportation sa Sangguniang Panglungsod. Una na nga nagpasarang konseho sang resolusyon ni kapangabay sa Department of Transportation nga kung mahimo i-defer ang pagpatuman sini. Ginapaabot ni Ramos nga magatambong sa conference ang tiglawas ng LTO, City Legal Office, mga leaderes sang transport group sa Bacolod, kag iban pa sa tuyo nga mabatian ang ilang nga sentimiento. Liwat man nga klaro sang konsehal nga wala sang poder ang syudad nga magmando nga untato ng pagpatuman sini, bawod dinhi ang pulisa sang gobyerno nasyonal. Sa nibloan ni sa lamang ka Private Motor Vehicle Inspection Center kon PMVIC ang otorisado sa Bacolod nga nahamtang sa reclamation area. Umpisa na sa gobyerno probinsyal ang pagbakuna sa madamo nga mga individual nga nangapaidalom sa A4 priority group sa Negros Occidental. Sunod kay Governor Bong Lacson, gintugutan sa Department of Health ang probinsya nga makabakuna sa A4 kag nagalaom nga makausar na sa Sinovac vaccines. Una diri ang AstraZeneca vaccines lamang nga gimbakal sa probinsya mo ang pwede nga gamiton sa pagbakuna sa A4 bangod sa ginapatuman nga vaccines prioritization sa gobyerno. Nagasalig si Lacson nga madugangan man ang ginapadala nga bakuna sang gobyerno nasyonal sa mga kaprobinsyahanan bangod nalabot na sang National Capital Region ang 70% nga target population nga mabakunahan sang unang nga dose ng COVID-19 vaccine. Ang NCR Plus 8 amo ang una ginhatagan prioridad sang gobyerno nga mahatagan sang dako nga alokasyon sa bakuna bangod sa kadamuon man sang populasyon. Sa iban nga balita lokal, magatutok sa gihapon sa kampanya sa gobyerno provincial kontra COVID-19 ang highlights ng State of the Province address sa Konsopa ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Suno kay Lacson, i-presentar ang mga hinahimuan sa gobyerno provincial sa sulod sa katuig ang mga programa nga ipatuman pa sa palaabuton na. Suno kay Lacson, iyamangin pasalamatan ng bulig ang kooperasyon sa local government unit sa pagpakigaway sa COVID-19 pandemic. Magasugod ang SOPA alas 2 ang hapon sa Merkules, Agosto 25, pagi sa virtual o kon online na. Ini na ang katapusan nga SOPA ni Lacson antes matapos ang iyang unang nga termino bilang gobernadora. Sa SOPA sang gobernador nagligid nga Hunyo 30 tuig 2019 nangin highlights man ang COVID-19 prevention kag management.
Magapabilin sa gihapon bilang People's Champ si Senador Manny Pacquiao bisan pa nga naluto sa boxing kontra sa Cuban nga si Yordanes Ugas. Nang reaksyon ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa pagkapiyerde sa pambansang kamao sampang sa T-Mobile Arena sa Las Vegas nagigad nga Domingo. Sunod sa gobernador, kumbinsido siya sa pagdaog ni Ugas matapos iplayag sa kampo ni Pacquiao nga nakabatsag na inisang kabudlayan kung paano piyardihon ang Cuban boxer sa ika-4 pa lamang nga round. Ginpaanggid ni Lacson si Pacquiao sa Panamanian former professional boxer nga si Roberto Duran nga ginkilala bilang isa sa greatest fighter of all time. Nagapati ang gobernador nga pareho ni Duran, si Pacquiao ang pasidunggan man sa ulihi sa World Boxing Hall of Fame. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. KBC Plus mga ka-aksyon na sa mga ka-aksyon natin. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod. Lasay sa 34 Aksyon Radio Philippine Standard Time, DTM. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Pag-ausaron sa Department of Health ang 311
million pesos nga pondo gikan sila nga savings para ibayad sa special risk allowance kon SRA sang 20,156 ka mga health workers nga gidugang sa listahan nga makabaton sa among benepisyo. Sa online press conference subong adlaw, ginpahayag ni DOH spokesperson Undersecretary Maria Rosario Vergere nga cover sang pondo ang pampubliko kag pribado nga mga health workers. Suno kay Vergere, ila pagahulaton ang pinalang listahan nga submit sa mga regional offices kag sang mga facilities para makapagawa man sang numero kag pondo nga kinahanglanon. Ginpahayag man sang opisyal nga ang Department of Budget and Management ang mayara na sang approval sa Office of the President para sa sininga contingency fund. Ang DOH ang una na nga nag-release ang 10.33 billion nga SRA para sa masobra 600,000 ka mga medical workers umpisa September tuig 2020 tubtob Hunyo tuig 2021. Ginatunan sa karon sa Department of Labor and Employment o DOLE ang pagrekomendar sa Malacanang nga pasakaan ng bayad kag benepisyo sa healthcare workers sa pribado nga hospital nga mabenepisyuhan sa 200,000 ka workers. Sino kay Labor Secretary Silvestre Bello III, gina-formulate na sa ahensya ang rekomendasyon nga makabulig sa mga private medical workers pareho sa mga yara sa public sector. Dugang pa ni Bello, tanan nga medical workers sakop sang proposal, lakip ng nurses, doctors kag medical technologists. Palayag pa ni Bello, madamo nga health workers ay nagahalin sa private hospitals tungod sa mataas nga bayad sa mga pampubliko nga hospital. Ginpalinwala sang PhilHealth nga 86 billion pesos ang ilang utang sa mga hospital sa nag-umpisa ang COVID-19 pandemic. Suno kay Shirley Domingo, PhilHealth Vice President for Corporate Affairs, yara lamang sa 12.9 billion ang ilang utang kagini karon ang ginaproseso na. Ginpahayag sini sa mga unpaid claims 15% ding angot sa COVID-19. Wala naman ginpalayag ni Domingo kung pila kadlaw ang pagproseso sa mga COVID-19 claims, pero nagpalayag nga malambot sang PhilHealth ang 00 claims processing status bawat padayon ng pagproseso sang kapin 1 million claims sa kada bulan. Iyan pakabalawod sa isa ka opisyal sa Catholic Bishops Conference of the Philippines sa CBCP ang ginapormahan nga divorce bill sa House Committee level. Nagligad nga si Mana nga naghatag ligwa sa ginaduso nga laying ay presentar sa plenaryo. Suno kay CBCP Episcopal Commission on the Laity Chairman and Apostolic Vicariate of Taytay, Palawan, Bishop Roderick Pabilio, makaalarma ini tungod sa baylo nga buligan sa ang maayo nga pundasyon sa isa ka pamilya. Inapakita nga gusto sa mga mamaridha nga maghuyang paagi sa divorce law. Adlaw sa Martes, nagligad nga si Mana sa ginanunsyo ni Albay Representative Idsa Lagman nga unanimous na ginaprubahan sa House Committee on Population and Family Relations ang unnumbered substitute divorce bill nga ginhimo sa technical working group. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 37 Action Radio Philippines Standard Time. Sa Action Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Lunes, Agosto 23 sa 2021. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Action Day, Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.